Hello guys! Updanay na naman kami ng check sa Cinco de Noviembre episode sang BantaYeah! Hello mga kabantayi! Ari kami subong sa balay ni Tanuan. Ako gali si Mark Hilton Apurado. Kagupod ko si... Ako naman, si Marty Luntad. BantaYeah! BantaYeah! Boom! Hello mga kabantayi! Ari kami subong sa Civic Military Parade in commemoration sang aton na 121st al Cinco de Noviembre. Yes, Tod Mark? Yes, to the mark. No? Inaselebrar natin ang 121st ang anniversary sang al Cinco de Noviembre kung sa Euron, no, ang kahilwayan sang Negros. Boom! Okay! Utod Mark, Yes. ano ang imong nabalaan party sa al Cinco de Noviembre? Sa akon nga ikibalo, no, Tod Mark, ang al Cinco de Noviembre, isa ni sa kakapistahan sa pagselebrar sang atong kahilwayan tungod sa kapugi kag wala kahadlok nga mga pagunuhon nga panguluhan, no, ginapamunuan sang aton nga baganihan nga si General Juan Araneta, kumbaga. Oo, tandaan mo gina, General Juan Araneta. So, later, we will go around the city. Yes. Kag mamangkot kita sa atong mga kasingmanwa kung ano ang ilang nabalaan sang al Cinco de Noviembre. So, bantayan ninyo mga kabantaye ang amon nga panglugayaon sa syudad sang Bago. BantaYeah! Boom! Okay. Ari kita subong sa upod sa aton mga kapatid from the LGBTQ. Oy, mo tama ng slide sa rainbow. It's okay, good sir. Kaya enjoy kami, especially in participation of the LGBTQ here in Bago City because I believe na ang Bagonon people is really proud nga nagiwat ang LGBT diri and participation of Al Cinco itself. Yes, and speaking of al Cinco de Noviembre, ano ang epekto sa imo sang freedom nga nakuha sang aton nga mga baganihan sa subong nga freedom? It's like reflection from the past. Nowadays, we are free. As you can see, sir, we are celebrating of gender equality, and of course, in participation of that, ari kami subong para ihiwat ina. Salamat. So you are free, be happy. Thank you very much. BantaYeah! Yari naman kita surbong sa dalanon, diba, ginapadulungan sang aton nga parade. Ari sa amon, no, nakaupo namon ang isa namon kaabian nga si Manang Tintin sang HRMO, no, sang City Hall. So aton siya pamangkuton, no, about sa ano subong ang ginasilibrar nga event. Manang, Al Cinco de Noviembre. kapila na ni nga tuig, Manang? 120 Yes. Very good. Nang ano man ang si Imobi ang al Cinco de Noviembre? So it's a celebration of our victory against the Spaniards. Okay. Very much appreciated man ang imong mga kachechian, no? Salamat kid. Kabantayi once again ang aton nga manang team. BantaYeah! Utod Mark na pangita ko ya sa buong kundiin na ang mga kanyon. Kung diin ang mga kanyon, ay daw wala man nila pakita diri. Wala pa man ko bating nga galinupok. Lang taon sa dugay-dugay kundiin siya. Yes, ato tikibon mga kabantayi kung diin ang mga kanyon. BantaYeah! Boom! Okay mga kabiyanan, ari kita subong sa tubang sang aton na
city hero. So amo na siya ang monumento ni General Juan Anacleto Araneta. We are celebrating the 121st al Cinco de Noviembre, ang isa ka revolusyon nga nag-free sa bilog nga Negros. So it was a bluff nga revolution. Okay? So nagimo sila kuno sang mga rifles nga made of nipa hats, nipa fronts, and rolled kawali mats, mga amakan nga ginpintahan nila sang itom. Kag tapos, for the information of aton mga kabantaye, no, ini nga revolusyon wala gid may nadanak nga dugo. Yes, bloodless Yes, revolution. correct. Pero karon mangita tasang pamangkuton ta kung naglupok gid ba lang kaniyo. I think naglupok siya lalata kabalo. Oo, mamangkot gid ba na yan? gani. Yes, isurvey naton ang aton nga mga fellow taga-Bagunhon. Diri siya BantaYeah. Boom! Okay, mga biyan, ari kita subong sa babaw sang Coliseum, no? Kagitanon ang monumento ni Tanwan. Okay, so sa akon nga nabalaan, hindi siya ginatawag ni siya nga Araneta Street. Kundi ra akon maghalin ka di diretsohon mo gid ang dalan amo na sang ginmartsahan sang aton nga baganihan nga si Tanwan. And upod sang iya nga mga Tipunero. hindi, mga tinawo. Ay, mga tinawo, mga sir. mga farmers Yes, mga actually. sakada. Yes. And then, kung diretsyohon mo na siya mga biyan, amo na sa diretsyon na sa Bacolod nga plaza, kung diin makita ang cathedral nga nagapanago ang mga Espanyol or mga praile. So, pero antes to sila magkadto, antes sila makalabot, nagpundo sila anay sa Matabang River. So, sang November 5 na siya natabuang ilang pagmarcha, halin gid sa dito sa Dinapalan, Hacienda Dinapalan sa Maaw. Correct. Okay, so Maaw. Ang pamangkot kuya gyapon niya naglupok gid ba lang kanyon? Matsyag mo. Matsyag ko, wala. Oh, Kaginambal mo naglupok, subong wala naman. Wala change of heart. So ibaloon ta na mga kabantayi diri lang sa BantaYeah. Boom! Hi mga kabantayi, ari naman kita subong sa sulod sang Bago City Coliseum nga celebrar naton ang tanan nga mga events sang Bago. Most especially sa among likod, no, makita nyo ang ginahiwat later on nga fancy drill. Ikapila na ning utod, Mark, nga fancy drill ayhan. Okay, so nabalaan ko, this is the 11th invitational fancy drill. Nga gina-commemorate, no, plus add-ons, no, sa event sang Bago nga agidjabi nga fancy drill tod, Mark. In my opinion, so mo ni siya. Oo, may opinion ginaya. Sa ako niya nga ibalo, tungod guro sang rifle nga ginagamit sa fancy drill because ang una, di ba lang, nagamit sila sang fake nga rifle. So atong fake nga rifle, halin to siya sa paklang sang nipa. Or nipa. pagong ginatawag. Oh, amo na sa guro ang sa taytay sa bagong daw damo daw lubi siya nga tsura. Correct. So amo na siya ang ginimo nila sang fake nga rifle. So para daw ma-connect, ma-relate, so fancy drill. Kung nakasadya man ni kay lain nga schools ang naga Open siya, no, di ba? Yes. So must watch ini ang ato na fancy drill. Mga BantaYeah. Boom! So mga kabantayi, sa likod ko ari ang isa sa mga entry sa aton na fancy drill. Correct. Yes. So, sagad-sagad sila magmarcha, no? Kami na mga rifles. Di marcha biya na yung Majoret. Sige nga, watch out sa BantaYeah. Hello mga kabantayi. Ari kami subong sa Dalanon. Magamarcha kami pakadto sa BantaYeah Park. Kundiin dito maga-ending ang linupok sang makanyon. Correct. Gusto ko gid makabati isang lupok sa kanyon. Yes. Ano ginagawa ay ang lupok sang kanyon nato, no? Nga ginhanda, kagin preparaan Sa mga aton- barangays. Correct. Okay, dili lang sa BantaYeah. Boom! So mga kabantayi, ari kita upod ni Councilor Cleo Gaudite. Diri sa Tourism Office ang Bago City. Mayong aga. Good morning. Mayong aga. So ngayon, lang kami Councilor sa imo nga message sa aton na fellow Bagunhon sa about sa aton na al 5 de Noviembre. Okay, so mayong aga sa inyo tanan ning subong ginahiwat nato na ika 121st
al 5 de Noviembre nga sa diin nga aton nga hero no nga si General Juan Araneta, anak Lito Araneta, amo ang nakigbato sang last nga pag-away batok sa mga Espanyol. So karon ginahiwat namon al 5 de Noviembre gani nga sa sini nga fiesta gina-invite ka mo namon liwat kag mayong al 5 de Noviembre sa aton tanan. BantaYeah! Boom! Hello mga kabantayi, ari subong sa aton nga tupad ang aton nga council. Correct. Beautiful. Suportado gidi sa namon no kag very supportive sa mga fellow bagunhon man no. Now I introduce to you no Councilor BantaYeah Haviliana. Mayong aga, ma'am. Ngayong aga, see you tonight. Welcome sa BantaYeah. So ano ang mahatag mo ma'am nga mensahe sa aton nga fellow bagunhon? Yes, subong tiga celebrar kita sa aton 121st na al 5 de Noviembre. Tani mag-enjoy kamo kari kamo diri sa bago. Para ma-appreciate nyo gid ang tawag ni kuno nila, the most famous bluff nga tungod sini nga arita diri subong, we enjoying our freedom. And I hope you get to appreciate this freedom and really preserve this. Nga bisan ano kamo, millennial man kamo da, or bata pa kamo, or may edad na kamo, we should value this freedom. Kaya hindi manihapos naging kwata sini. Maayo gid nga fiestas atong tanan, kag mag-enjoy gid kita, kag as always, a united Bago will always mean a prosperous Bago. Thank you! BantaYeah! Boom! So, bao na kagulutom na gid ari kami. Yes, No, wala gid ta ka pamaw. So ari kami subong mga kabantayi sa Bantayan Park. Kaya Kay ano na dito daw? mangita kita sang Kalan-an ato ho, from here up to there sa punta mga ano na da barangay booth nga himo nga mga Kalan-an. Dapat tadi sang manamit preska. Kag ano Kag- barato? Yes, barato nga mga And Kalan-an. saburuso. Yes. So, kung gusto nyo maglagaw-lagaw, kang magkaon-kaon, diri lang sa Bantayan Park. Lakata! Boom! Bawo na giniya, ari na ang kanyon nga ginapangita ko halin pa kagina. So, kakakibot ako. Amo na siya ang kanyon, no? Made of amakan o kon sa walimats. Okay? So, kakakibot ko, ikaw ya. Ambot nung feeling ko kasakit sa dughan. Kakakibot ko, kakadaranan ko. Ambal kami sang lain ng mga words. Hibalon tagid gyapon kun naglupok gid bala ang mga kanyon sang tiempo nga nagmarcha ang mga tinawo ni Tanwan. Kadugan sang linupok are may mga kilala kumangkoton na ni sila bala. Dali ka mo di pag mga inta ko. Ari si Tod Tokayo ko tonton, ari kita sa BantaYeah. Okay. Di ba subscriber kada. Tod mamangkot ko. Naglupok gid bala ang kanyon san tiyempo to ni pagmarcha nila pa Bacolod. Naglupok gid siguro to. Siguro panghaw. Hindi ko sure. Wala ko during that time. No, amo na nagulpi ko nga na kano sa akong na mind. Naglupok gid ayhan or wala? Kung sa Feeling mo? Feeling ko, Oo. puno ko lang ko na to. Pero naglupok ko ra. Thank you so much, BantaYeah. Bye-bye. Ano Ano na? na? May mga sang-sang. Ari ari sa buong mga kanyon-kanyon nila. Ko na nakalbaan ko basi malupkan. Amo ni sa ang kanyon sa barangay Bagroy. Ay! Lupok. Diyos ko. Ako wala katatata. Ano? Ari sa buong may mga reenactment pa sila nga ginahimo Third March. Correct. No, sa likod namon no, ari ang contestants sang Barangay Bagroy no, nga gina-reenact nila kung ano ang nagkahilitabo kag ang storya sang al 5 de Noviembre, di ba latod Mark? Oo. Boom! So ari kita subong ang aton nga kilala nga si Miga or kaBantaYeah Hannah Bless Sagon from Barangay. Sagasa. Oh, may pamang Bless kini ang ngalan niya no. Correct. May pamangkot lang kami inday Hannah Bless. Sa pamatsyag mo, sang una pagmarcha nila naglupok gidarihan ang kanyon. Yeah! Nga yes, busy mo nga pamatsyag kaBantaYeah Bless.
Siyempre, tungod sa lupok, nakulbaan ang mga kontra, di ba la? May point ka na to. Oh, may points ha, pero dapat i-validate ka kung sakto kung naglupok o correct. kon. Yes. Hindi. So, muna siya dapat bantayan sa kabantayi. Pati mahigot ha! Boom! So, ari kita subong sa balay sa mga Segovian. Dugay-dugay na ganito sila. Masulod tayo kay kapangabiyar sila Kailang, nga for your correction ha, it's Ubando. Ay, Ubando. Sorry. Ubando, Segovia. Pwede man Segovia, Ubando. Yes. Pero nagpaypay gid ang si Ma'am Ubando sa amo niya para mag-invite nga magkaon. So lakat ta kabantahin. Yes, masulod ta. Kaya muna din namin isa bago kay kapangabiyar gid siya. Good morning. Dalawa balaon amo ni ang mga pinalanggan amon nga nag-imbita sa amo, no? Ang mga kabantayi, tara da ta. Hello mga kabantayi! Kung luyag nyo nga maglagaw-lagaw sa Bago City, ari ang inyo dapat kadtuan nga mga tourist spots. So number 1, Rafael Salas Park and Nature, Center Gateway to the Mountain Canlaon at Barangay Ilihan, Buenos Aires Mountain Resort, Quipot Twin Falls at Barangay Mailom, Pataan Mountain Resort, Tinago Mountain Resort, Amuman Japon nga Barangay Mailom, Quiet Place Farm Resort sa Barangay Tabunan, Ruins of Maaw Sugar Central, The Old Bridge of Bago, Balay ni Tanwan, Bantayan, and Sulphur River sa Buenos Aires man Japon. So mga kabantayi, kung luyag nyo maglagaw, lagaw na! Tara! Boom! So, ari na kita, nagbalik na ta sa balay ni General Juan Araneta, balay ni Tanwan. Si General Tanwan amo ang nagpamuno sang revolusyon against sa mga Spaniards. So it was considered as ang ginambal na kagina as the famous bluff. Kundi nagpati ang mga Espanyol nga matutuod ang peke nga armas Kagpiki nga kanyon. nga kanyon nga ginubra sang mga tinawo ni Tanwan. So kagina may mga pamangkot kita Tod Marty kabantayi nga kung naglupok gid bala o kung wala ang kanyon. So, mga kabantayi, kung may nahibalaan ka mo, no, kung naglupok gid ayhan ang kanyon O kung wala, o kung wala, kag may mga istorya pagid kamo nga nabalaan tungod sa al 5 de Noviembre, please comment on the comment box and please subscribe BantaYeah. So, mga kabantayi, diri natapos ang aton nga al 5 de Noviembre episode. Kabay pa nga nag-enjoy ka mo. Yes, kabay pa nag-enjoy ka mo sa panglugayawon namon sa pilalang ka oras sa event nga al 5 de Noviembre. So, bantayan ang sunod nga episode sang BantaYeah. Ano tabo, Brad? Tabo, Brad, man? Doon na bigit itlog mo. Ano, Brad? Nakabatsa ka doon, naglaing kita gulpi. Gani. Nalukpan lang tano. Pero din kayo paglupog, Brad. Nanahago ko. Nanahago ko. So, though may nabatsagan ko gani, daw may nagsanib sa akon. Doon ka colorful sa nagsanib sa akon. O doon lain do rainbow. Okay. So, sa mga kabantayi, way kami kablo kung ano natabo, pero kabay pa nga nag-enjoy ka mo kung ano man kita natabo sa kagina. Okay, so thank you for your time, for spending your time with us. So kabay pa nga may na-learn ka mo sa amon nga pag lugayawon sa mga adlaw. So Sila lang naglugay So kabay pa nga may na-learn ka mo, kung nag-enjoy ka mo sa aton nga episode sa Subong. So thank you liwat kay Sir Marty kay Sir Mark Hill sa pagtabok sang aton nga episode sa Subong al 5 de Noviembre. Yes, So right. kita nay taliwat sa madason nga episode sang BantaYeah. BantaYeah.